28 sa 120 ka mga barangayan sa syudad sa Iloilo nga gin-evaluate sa DILG na pasawa ni patuman ng road clearing operation. Mga pasaway nga barangay pagasampulan matapos ang 75 diyas nga plaso. Samtang nabilin nga sa 60 ka barangay sa syudad, iga-evaluate pa sang DILG. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginpang bakbak sang Anti-Squatting and Illegal Structures Unit ang mga istruktura nga nagalaksam sa dalan sa MH Del Pilar sa Haro. Masako ang barangay sa pagmintina sang road clearing operation, ilabi na nga ginagraduhan sila sang Department of the Interior and Local Government. Kung sang una magutok ang dalan bangod sa mga nagaparada nga mga salakyan, subong mas naghawa na ini. Nagano kami sa tawag, padala kami sulat ng mga memorandum circular sang DILG, ginatuman namon. May ara na tanan, may mga picture kami na nga house to house gina-deliver na namon sa balay kung may mga salakyan ka. Apang sa 120 ka mga barangay sa syudad nga gin-inspeksyon sang DILG, 28 diri ang wala makapasar. Gani kinahanglan sa mga barangay nga maglagas agud mabatak ang grado. Kung maglagpok sila kag hindi sila kapasar sa 70%, amo ni nga bali mayor nga kag ni Liga President Irene o nga sampulan giniya sila. May 60 pa ka mga barangay nga iga-evaluate sang DILG. Sa bago nga mando sang DILG, ginhatagan sang 75 diyas ang mga barangay nga mahawanan ang mga tertiary road o kun barangay roads. Magatakop ang road clearing assessment sang ahensya sa Abril 30. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, Wongan, Western Visayas.